Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Enero 8, tuig 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyong balita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. 4 ka miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang patay sa kaso sang pagpangluthang. Regulasyon sa gihos ng unvaccinated individuals, dako nga responsibilidad sa mga kapitan. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, taas sa presyo sang gatong ipatuman masunod nga simana. Alert level 4 sa Pilipinas, may posibilidad. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:05. Detalye sa nga mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08 kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay na sa nagkalasapuan ang bangkay sang 4 ka mga miyembro sang Aki Quadra Criminal Gang kay nasang agas Sabado. Una diri Biyernes sang gabi sa gid-report ang abduction sa magpakaisa nga sanday Jundel Raffles kag Lionel Raffles Jr. subong man ni alias sa Kugan nga ginaligar ginsakay sa L300 kag Toyota Innova halin sa Villa Home Subdivision sa Barangay Vista Alegre, Ciudad sang Bacolod. Sa report sa Morsha PNP, nasapuan ang bangkay ni Jundel sa kilid sang katubuhan kag sa sulod naman sang kampo sang Tubo ang bangkay ni Lionel nga parehas nga madamo sang pilas sa lawas tugas sang pagluthang. Na-recover man ang masobra 20 ka basihos sang kalibre 45 kag 9mm pistol. Kasunod sini gin-report man sa Bago City PNP ang nasapuan nga bangkay ni alias Kugan nga nakitaan sa kilid sang irigasyon may 200 metros ang kalayoon sa mga pamalay sa Purok Malipayon, Barangay Atipuluhan, Syudad sang Bago. Si alias Kugan ang nakita nga may madamo sang pilas tugas sang pagluthang.
Samtang sa report sa Police Station number 4, nasa puwan las 7:45 sang aga ang bangkay ni Arnold Cuadra alias Aki Cuadra, 30 anyos, sa suba nga nahamtang naman sa likod sang Trinity Christian School sa Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod. Si Cuadra ang may pilasman sa nagkalain-lain nga parte sang lawas tuga sang pagluthang. Sa kaangot nga balita, ginkumpirmar ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, nga si Arnold Cuadra ang mga leader sang Aki Cuadra criminal gang nga nasapuan sa suba sa Barangay Villamonte, Syudad sa Bacolod. Suno kay Bonilla, si Cuadra ang may 4 ka pending nga warrant of arrest sa kaso nga robbery, hold up kag illegal drugs. Dugang pa ni Bonilla nga nagwa man sa investigasyon nga si Cuadra ang ginluthang sa mga armado. Subong padayon ang investigasyon sang kapulisan sa natabo. So, found out na nagkakatay Brasoria sa Abanwa sa Murcia pag siyudad sang Bago. Tapos ining isa diya, hindi ni namon i-UR iya sa Barangay Villamonte. So, sa amon nga kaso is abduction kami. Si Aki, may pending warrant of arrest na sa 4 bilog. Ang kabahin sang kumpirmasyon ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station number 7. Sa iba niya balita, lokal, patay ang isa ka tricycle driver matapos ginluthang las 9:15 sang gabi Biyernes sa Purok-Wagon, Barangay Alianza, Syudad Sambago. Ang biktima ginkilala kay Alex Saiko, 41 anyos, residente sang Purok Katubuhan, Barangay Mailom sa Umanya, Syudad. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Chief Master Sergeant Hope Ugares, nakita sa pila ka mga residente nga naghapa na ang biktima sa idalom sang sidecar sa nga ginadala nga tricycle matapos ginluthang sa wala makilala nga sospetsado. Gindala ang biktima sa Bago City Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakuha sa lugar ang 2 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Sa karon nagapadayon ng investigasyon sang kapulisan sa pagkilala sang sospetsado subong man motibo sa pagpatay. Sa iba nga balita, lokal, ginapaabot ni Vice Mayor Elcida Familiaran ang madasig nga investigasyon sa kapulisan angod sa kaso sang abduction kag pagpatay nga nagluntad sa syudad sa Bacolod. Suno kay Familiaran, dapat ipakita sa otoridad ang inaikasarang sa pagsulbar sa nagluntad nga krimen agud magpabilin ang kumpiyansa sang publiko. Gin kasubok man sa Vice Alcalde bangod magluwas sa padayon nga pag-away sang lokal nga panguluan sa Bacolod angod sa problema sang COVID-19. Ginsug-alaw man sang mga insidente ang pagsulod sang tuig 2022. Base, no? Liquidation ina nga mga pinatyanay. Action at walaton ta ang investigasyon sa kapulisan. At the same time, amo ina ang challenge permi sa aton pala peacekeeping forces ang crime solution. Ang gabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Aminado si Liga ng mga Barangay Presidente Councilor Lady Glass Gonzales nga isa ka dako nga responsibilidad para sa ilahanay nga mga kapitan ang pagpatuman sang plano ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-regulate ang pumuluyo nga wala pa makabakuna o kung makapabakuna batok sa COVID-19. Suno kay Gonzales, sa tion niya seryosohon sang presidente ang iadamlag lamang palayag, hindi lamang issue sang tawhanon nga kinamatarong ang dapat resolbahon sa gobyerno nasyonal, kundi na nagalakip lang man ini. O kung nagalakip man ini sang klaro nga balasihan sang layi o kung implementing guidelines. Dugang pa ni Gonzales, samtang wala pa sila sa nabato yung komunikasyon bilang balasihan sang amo nga mando, mas labing maayo nga padayunon lamang nila ang pagtutok sa information and education campaign nga ila ginahimo sa publiko. Sa katapusan nga balita lokal, nagaupod sa panawagan ang hanay sa mga negosyante sa syudad sang Bacolod nga magpawakuna batok sa COVID-19. Ginasuportahan ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o MBCCI President Frank Carbon ang mando nga i-monitor sa mga kapitan sa barangay ang giyo sa mga unvaccinated individuals. Kaya pasiguro nga hindi makagwa sila puluyan agud malikawan nga malatnan sang COVID-19. Suno kay Carbon, importante ang kooperasyon sang tanan ug agud hindi
matabo sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental nga magtaas ang kaso sang virus nga mas ginpadasig pa tungod man sa Omicron variant. Sa ihibalon ni Carbon ginabulubanta nga 30% pa sa mga barangay sa syudad sa Bacolod ang wala pa nabakunahan. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Kasi Uy. kaya Dati tumakami nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot Mayong gabi sa aton nga mga ka-action nga nag-monitor via Facebook Live. Sa kay Ma'am Angela Liarte gayon dato, good evening. Sa kay Sir Alex Puentes, be safe ko no. Siya ni ang mahilig mag-send. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic. Sa kay, ko to. Kay Ma'am Emma Alcuala Kelstrom, good evening. Action Ann, watching live from Sweden. Thank you so much, good Ma'am Emma. Sa kay Sir Lester Ray Benitez, good evening. Have a good weekend watching from Auckland, New Zealand. Salamat, good sir. Sana all may 100 cent. 100 cent of stars. Thank you so much. Sa kay Sir Ray Baryoga, draya sa may DSB. Good evening man Kay Ma'am Ana Sinoro, mayong gabi. Sa kay Ma'am Yvonne Butcher, good evening man. Kag salamat sa pag-monitor. Dan sharing naman siya. Ano ni, nag-send ni siya stars. Ano man, hindi ko manuwa. Ay, ala, thank you so much, Ma'am. Baka, ay. Maganda yung reaction. Thank you so much, Ma'am Yvonne, for the 200 stars na. So, ano naman, so helpful. Yes. Thank you. Good saluat, Ma'am Yvonne, for the 200 stars and Sir Lester Ray Benitez for the 100 stars. Sige. Diba pila na ganing equivalent action, James, may idea ka? Wala. May idea ka? Ha? Isulat na biyo, mga pila na ang equivalent. Ibaluon ko lang yan, hindi ko lang yung pag-ilawag. Ba? Sige, nagaka-apektuhan ng aton nga is equal to 1. Ay, hindi ko pag-ilawag na naman ko yaman.
Ay, okay. So, pila na ning iguan ya. Sige Thank you so much, gid Ma'am Yvonne. Sakay FPJ Amit Nonyala. Good evening from DSB. Sige, mayong gabi. Tamo naga-monitor sa mga DSB kay basta mag-amo ni nga mga inoras Action James ang sa mga nabukid na bilang nga mga area na may ligtas lang mag-monitor sa radyo ya. Unlike kung diri ka do ilag na pamatian is mga music. Kada ka, diba? Kaya mo manag na pamatian ko sa una. Si Ma'am, ay ala nag-send liwat si Ma'am Yvonne. Thank you, Ma'am Yvonne. Sana all maraming sinisend na stars. Si Ma'am Ana Sinoro, okay. Okay. Sige. Okay, mandira, Ma'am Ana Sinoro. Sige. Continue lang sa pagpadala man sa inyong mga messages. No? Kagkaroon bantayin nyo ang mga report bo kadako-dako ginisang news subong no about ining Aki Quadra group ni Balao. Si Ma'am Jag Hilboryon. Hi, good evening. Good evening, Mandira. Welcome ko na ni Ma'am Yvonne Boycher. Thank you. Good sa liwat, Ma'am Yvonne. Saka, sino pag nagpadala? Kinabantayan mo kung sino nagpadala. Sige, sa liwat, thank you so much, Gida. Prepare na ka muna pa niya punon nyo. Basi ako para ka nang mabasulan. Nga wala ka mo nagtiligang. Si Sir Rafael Diaz Jr., good evening. Kano-ano mo si Action John Diaz? Tungo Diaz lang, pamangkot lang. Char lang. Sige, sa liwat, thank you, and God bless us all. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basi para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulang nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa. Life Extension Vitamin D. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. wala kayo ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basi para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuwing 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga
Ginkumpirmar ni Acting Presidential Spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles nga may posibilidad nga ipasaka sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang alert level sa mga probinsya kag syudad tungod man sa padayon nga pagtaas sa kaso sang coronavirus disease. Suno kay Nograles, may posibilidad nga ipasaka ang alert level sa isa ka lugar sa diin man sa Pilipinas kung maglabot na sa parameters sang alert level system. Sa nahibaluan, ginatinguan sa karon sa Pilipinas nga matap na ang saka sa kaso sa COVID-19 nga ginpalala pa sa karon sa Omicron variant. Nagpagwa sa karon ang Malacañang sa Memorandum Circular number 94 nga nagamando sa mga heads ng ahensya nga buhinan ang workforce sa tagsa-tagsa nila ka mga talatapan. Base sa Memorandum Circular nga ginpermahan ni Executive Secretary Salvador Medialia, ginahatagan sang Central Office ang mga department heads sa otoridad para ipatuman ang limitasyon sa kadamuon sa mga empleyado nga himuon ang ila trabaho sa opisina. Nakasaad man nga tubtub wala sang pahanugot ang isa ka departamento, hindi mapatuman ang pagbuhin sang on-site workforce. Kinahanglan nga ipasiguro nga sa piyak may reduction, maibutang nga empleyado nga mo ang magabaton sa mga tawag, kag iban pa nga mga immediate concern sang isa ka opisina sang gobyerno. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo sa Malacañang nga ginaprubahan na sa Interagency Task Force ang policy shift sa quarantine kag isolation sa mga pasyente nga may COVID-19 kag ila close contacts. Ginpahayag ni Acting Presidential Spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles nga gintugutan na ang mga hospital nga paliputon ang quarantine sa fully vaccinated kag ipatuman ang mas ginpalipot nga isolation protocols sa fully vaccinated healthcare workers. Subong man, gintugutan na sang IATF ang home isolation sa COVID-19 patients nga asymptomatic o kung may mild kag moderate symptoms. Una sa balita, una sa aksyon. Kaginyo ginpamatihan ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Enero 8 tuig 2022. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.